Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatiin nyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Lubenta ka mga business permit na diskubrihan nga peke, Mayor Abdi Benitez nagapati nga sindikato ang may kahimuan. Himamaylan PNP, nag-usisa sa natabo sa pagpangayos ang kwarta kag ginagamit ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Isa ka job orders ng San Carlos City, nagpositibo sa drug test. South Terminal, magapabilin anay sa Dalan Lopezay na sunod sa kay Mayor Abdi Benitez. Kag sa good vibes, sa buwanong artist balik na naman sa Dalan sa Bacolod para magbaligya sa paintings. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ang low pressure area ang nagadala sa pag-ulan sa Visayas. As of 3 a.m. ang low pressure area ang yara na sa 650 kilometers east-northeast sang hinatuan Surigao del Sur kag 715 kilometers east sang Surigao City, Surigao del Norte. Ang LPA ang ginapaabot nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 oras, tubtub 48 oras kag kun makasulod na sa par, tawgon ini nga Bagyo Egay. Ang Visayas nga nagalakip sang Negros sa Occidental kag Bacolod City ang mangin magalumon ang kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguog bangod sang LPA. Posible ang pagluntad sang flash floods kag landslide dala sa mabunok nga ulan. Sa number 9, South Terminal sa Bacolod City, magapabili na lang anay sa Lopezina Street sa Bacolod City sunod sa kay Mayor Abdi Benitez. 2019 sang naratify sa Konseho sa Bacolod ang deed of donation sang Villacar Transit Incorporated para sa 8 ka hektarya nga duta sa Barangay Alihis nga natala na patukuran sang South Public Terminal. Pero sunod sa kay Mayor Abdi Benitez, nagapabilin sa status quo ang plano samtang nagapangita ang syudad sang lugar nga mas viable kag visible sa mga public utility vehicle operators kag pasahero. Si Councilor Jude Tadeo Saison ang nagduso nga sa Barangay Sumag nagakaangay itukod ang South Terminal pero may mga driver kag pasahero nga wala nagapabor diri. Base sa kasugtanan sa tunga sang syudad kag bus company nga ginapanagyahan sa pamilya Yanson, hindi pwede gamiton sa iban nga purpose ang gindonate nga duta magluwas lang sa terminal. Hindi man ini pwede ma-transfer kag babaliga sa iban ang propiedad. Sarang man mabawi isang donor ang duta kung hindi matigayon ang kaundan sang kasugtanan. Sa asang status ko, although naglabi si Councilor Daddy na kung pwede tanig sa ilo sa Sohal, no? Sa pagsulugit sa Bacolod, but well, wala pa na duda makita. Sa number 8, pamatukan sang probinsya ang anuman nga lihok nga magatugot sang pag-import sang kalamay nga wala sang sugar order gikan sa Sugar Regulatory Administration. Inisun kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsilingman nga kun wala sang kontrol ang pagtugot sang pag-import sang kalamay sa pungsod kasubong sang pag-igo sang tsunami ang mangin epekto sini bangod magasarurot ang presyo sang farm gate price. Sarang man ini makapauntat sang baklanay sang domestic sugar. Damnag pa nagpamatok si Senador Risa Ontiveros sa pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga hindi na kinahanglan sang sugar order para sa pag-import sang kalamay. Nagsapol ang senador kay Lacson Martes sang hapon. Nagapati si Lacson nga ang pag-import sang kalamay ang dapat nga mag-aagi sa SRA nga amo ang may katungdanan sa pag-regulate sini. Mahimo man nga personal lamang nga opinyon ni Bersamin ang ginpagwa nga pahayag suno kay Lacson. The province of Negros Occidental will go against that opinion. Because the unabated entry will cost. Well, it will really affect the price of or farm gate price, no? And there may not even be buyers, no? Because anyway we can import and
and import sugar and sell sugar here. So it's really it's like a tsunami, hitting us if that is the case. Sa number 7, sa Sipalay City, isa ka babae nga nagasakay sa motorsiklo pilason matapos mabunggo sa isa ka pick-up nga ginamaneho naman sang isa ka menor de edad. Pilason ang ini nga babae matapos mabunggo sa pick-up nga ang iyang motorsiklo sa Garcia Street, Barangay 3, siyudad sa Sipalay isang kagabi. Sa inisyal nga impormasyon, nakabunggo sa pick-up nga nagatabok sa crossing ang motorsiklo. Wasak ang side mirror sa pick-up nga ginadrive sang isa ka menor de edad. Gilayon man nga nagresponde ang katapos ang Sipalay City Rescue Unit sa amo nga insidente. Ang biktima nga mapauli na kuntani gikan sa ginobrahan nga food stall ang gindala sa Merceditas Montilla District Hospital para yung pang-investigasyon sa kapulisan sa amo nga insidente. Sa number 6, Anti-JVA Coalition ang nagpatpat sang plano para sa pagpanubo sang bilis ang kuryente sa ilang State of Consumers Address. Ang pag-review kag pag-update sa mga kontrata sa tunga sa Central Negros Electric Cooperative kag mga power suppliers kag paggamit sang local renewable energy kabahin sa 5-point action plan sa katapos sa nagapakilala sang Interim Board of Directors upod sa Consumer Watch Group sa ila State of the Consumer Address. Para sa ila, ini ang nagakaangay sa baylo sa ginaduso karon nga joint venture agreement sa tunga sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Nagapati si Attorney Luke Espiritu, ang legal counsel sa mga member consumer organizations, nga ini ang sabat agud man mapanubo ang presyo sang power supply. Samtang ginpahayag man sang grupo nga handa sila nga maghatag sang legal support sa mga empleyado sa Seneco nga karon apektado sa konflikto sa ginaduso nga JVA kag plebisito. Wala ginakilala sang National Electrification Administration ang katapos ang Interim Board of Directors. Gani ginapasalig man sang pamunuan sang Seneco nga hindi ini makaapekto sa operations ng distribution utility. What the interim board will now do is to call for a regular election through the districts. Okay? In fact, that will be part of what we're going to fix. We will call for a regular elections to fill in the vacancy. Sa number 5, grupo sa mga vendors nagabangigay para sa pwesto sa Libertad Market. Wala mapunggan ang pagsingitanay sa tunga sang magtimbang nga grupo sa mga market vendors sa Libertad Public Market kay inasang aga. Ini matapos man nga naggamay ang lugar nga inamopwestuhan tugas ang nagapadayon nga road repair projects ng DPWH sa Dalan Amelia. Hindi pa man mapatuman sa syudad ang clearing operation bisan natapos na ang pag-raffle sa mga stall sa merkado. Bungod wala pa man napatuman ang night market ordinance nga naghahatag oportunidad sa mga vendors nga nawad-an sa pwesto. Si Mayor Albi Benitez ang natarana naman nga mag-usisa sa sitwasyon sa merkado subong nga hapon. Sa masobra 300 ka mga vendors, may masobra 200 ang sarang tagaan sa kaygayunan nga makabaligya pinagi sa night market nga magasugod la 6 ang gabi tubtub la 5 sang kaagahon. Agaway ko lang niyo sa pesto sa may guwa. Sa may gutter ko lang niyo. Iti ang pagguba sa dalan, ari sa may gutter. So baling nabiling to gutter, nagilagan. Ano na lang siguro so that I can respond better. Agyan ko na lang sa take a look kung ano na nakabot at last right. So para makita. Sa number 4, isa ka job order worker sa San Carlos City ang nagpositibo sa paggamit ng illegal nga droga sa surprise drug test.
Inisuno kay Mayor Renato Gustilo nga nagpamalibad na magpahayag kung sa diin nga departamento na-assign ang natungdan nga JO. Nagapadayon ng surprise drug test sa mga empleyado. Suno kay Gustilo, iga-assess sang doktor sa City Health Office ang estado sang nagpositibo kag magadepende ang tanan sa ipagwa sini nga recommendation. Patag sang alkalde kung iga-recommend ang pagpaidalom sa rehabilitation kag magasugot ang natungdan, may tsansa ini nga makabalik sa trabaho. Kung regular ang empleyado nga nagpositibo sandig sa Civil Service Commission nga pagsulundan, ipaidalom sa confirmatory test ang iyang nga resulta kag ipaidalom man siya sa rehabilitation kag disciplinary action depende sa resulta sa iyang nga drug dependency examination. Sang Lunes nagpatigayon sa surprise drug testing ang San Carlos City sa mga empleyado sang City Engineering Department. Ang resulta sa among nga department ang padayon pa nga ginahulat. Kung hindi siya magsulod, we will outrightly delete him baliway na sa gobyerno. May assessment. Then, kung rehab din siya. Kung hindi siya magpa-rehab, automatically drop siya. The same as sa regular. Ang regular, lain lang because you are given the opportunity to take the rehabilitation. So kung hindi ka, if you refuse, then we will file charges against you or you voluntarily resign. Sa number 3, isa ka mangunguma patay matapos tiroon sa mga ginapatihan katapos ang NPA. Patay ang mangunguma nga si Ricardo Katubig matapos gintiro sa barangay Guba, Balihermosos, Negros Oriental sang kahapon. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP, base sa panaysayon sa pamilya, ang biktima gintiro sa makapila ka beses sa mga huben pa nga suspetsado. Nabatian pa sa himata sa biktima ang isa sa mga suspek nga naghambal nga napatay si Ricardo kag isunod si Danilo. Nagapati ang asawa sa biktima nga ginreport sa NPA Kangaroo Court sang iyaman lang nga bayaw ang iya sini nga mister para pa karon ng investigasyon sa PNP sa among kaso. Sa number 2, himamaylan PNP ang nagausisa man sa karon sa ginsiling nga pagpanukot sang isa ka persona sang registration para sa mga luyag mag-avail sang financial assistance gikan sa Office of the Vice President. Suno kay Lieutenant Colonel Reynante Humukan, ang hepe sang Himamaylan City PNP, duha ka adlaw nagligad nagpadulong sa ilang istasyon si punong barangay Mildred Titular kag ginpadangat nga may babayi sa barangay Karabalan nga nagapanukot sang 50 pesos gikan sa mga yadtong gusto mag-avail sang bulig sa talatapan sang Vice Presidente. Nagpadala na sang tropa si Humukan sa lugar para mausisa kag makita man ang natungdan. Nag-coordinate man siya sa militar bangod nga malayo ang lugar, labi na nga sa nabukid ini nga bahin. Hindi pa nila mapatod kung may natabo gid man nga pagpangolekta. Nagpaandam na ang Office of the Vice President sa publiko, batok diri kag nakasaad nga ang kasubong nga mga hilikoton isa ka scam. Actually, wala pa naman siya complainant, ma'am. Bali, nag-inform lang talanto ang aton punong barangay na may certain na inang babae. Naglibot siya sa mga sitios, informing, nag-register niya, intended for volunteer program sa aton Vice President. 50 pesos ko mo daw. So ngayon, talibang doon, binagip sa mga aton investigador at aton therapy at sumusubabaw. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nobenta na tanan ka mga business permit sa Bacolod City ang natukiban nga peke. Mayor Albi Benitez nagapati nga sindikatong sa likod sini kag sila mga anay job order casuals sang syudad. May report si Nico Delfin. Pinaagi sa isugid mo kay Mayor. Nakalabot kay Mayor Albi Benitez ang report nga may mga anay job order casuals nga nagaserbe nga fixers nga mo karon ang ginausisa sang syudad nga may kahilabtanan sa mga peke nga business permits. Humalin sa ginhambal sang alkalde sa yaman nga State of the City address ang among modus, nagalabot na karon sa 90 ka mga peke nga business permits ang ila ginausisa para mahibaluan kung diin naghalin. Sigurado may inside job. Kung ako maganda
no, how can this information come out? Nagapati man ang alkalde nga may sindikato nga yara sa likod sa mga peke nga business permits kag sa pagpanginto sa mga negosyante. For them to be able to Execute. yes, so many. So, but one thing, ang iba nga mga names nga nabatod ko were actually job orders ng previous administration. So, I'm involved. I'm involved. So mga kalang nga gagawa. And I'd like to make sure na subong kina-investigate naman. Pinaagi sa QR code sa mga permits na hibaluan sang katapos ang Committee on Laws and Ordinances and Good Governance ang mga peke nga business permits nga kalabanan na issue humalin pa sa nagligad nga 3 ka tuig. Ginduso naman sa konseho ang pagdugang sang safety seal sa gina-issue nga public documents ang syudad agon mapaiway na ang mga kasubo nga modus. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, Cebuano artist nga nagabaligya sang painting sa Dalanon sa Bacolod, balik Bacolod naman. Bit-bit ang isa kagatos ka mga paintings, 40 diri ang order na gikan sa iya nga mga kliyente sa Bacolod man. May report si Romeo Subaldo. Balik na naman sa circumferential road sa tabuksang Valley of Peace nga patso ang Cebuano artist nga si Armando Salvacion. Sakay sa gihapon sa iya nga multicab, bitbit niya ang isa kagatos ka mga paintings. 40 diri order na sa iya nga mga kliyente nga taga Bacolod sa nagdigad nga bulan. Setyembre pa kuntani ang plano niya nga magbalik sa syudad sa Bacolod pero ginamuno na siya sa iya nga mga kliyente kung pwede niya na ma-deliver ang mga orders. Gani, ginhingagaw niya. Kada adlaw, lasing ko sa kaagahon, nagasugod na siya sa pagpinta tubtub 12 isang gabi. Ano, mga 5 p.m. Nagsimula ka na. O, tanghali, pahinga, tapos diretso na sa gabi, alas 12 sa gabi. 5 hours lang natulog. Walang pahinga. Hindi sige, napagod kasi yung pamilya ko ba. Para sa pamilya. Pamilya ko. Nakikita ko yung anak ko na parang anak ko malakas yung katawan ko pag nakita ko yung pamilya ko. Sa isa ka bulan, isa kagatos tanan ka paintings ang nahuman niya. Kahapon na sila nag-abot sa Bacolod, pero may mga nagabinakal na dason. Isa ka persona na pulo ka paintings ang ginbakal sa iya. Tag 2,000 tub 4,000 pesos lang abi ang kada isa. Nagrenta lang sila sang kwarto sa sulod sang 2 ka semana. Gani, dapat mapaubos niya man ang iya nga mga paintings. Bili siya ng 10 piraso ngayon, 10 bilog. From San Carlos City? Paano yun nalaman na nandito ka, sir? Hindi, nakita niya sa Sa Facebook rin. So pumunta siya dito talaga? Taga San Carlos City siya? Noon. So ngayon dito na? Oo. 10 kanina lang pinili? Doon siya nagtrabaho noon, dito na siya All on canvas ang iya nga medium. Pamilya sila sa mga artist, halin sa iya nga amay pakadto sa ila nga mag-ulutod. May taga Cebu pagani kuno siya nga kliyente nga nagmuno nga nagsikat na siya sa Negros kay nalantawan ang iya nga video sa iya nga pagbaligya sa Bacolod. Nakita ka nila? Sabi sikat ka na. Di ako nasikat sa sikat ako sa Cebu pero sa papa ko talaga. Papa mo talaga? Oo. Kasi yun siya nang nauna. Tapos sa kami lang yung pintor niya. Siya nag-introduce. Ako dito. Sang Hunyo, 90 ka mga paintings ang dala niya. Kag pinsar niya anay, mga isa ka bulan ininila mapaubos. Pero nakibot siya nga, isa lang ka semana, ubos ang tanan niya nga paintings. Nalipay siya, kay nauyunan sa taga Bacolod ang iya nga mga obra maestra. Ang iya lang man kuno nga tuyo sa pagbaligya sa mga paintings nga may ibakal sang gatas sa iya 2 ka mga magagmay nga kabataan. Barba kapag kapoy man ang biyahe ng Cebu ba Bacolod para magbaligya sa paintings? Pero grabe, Bing, no? Nakakita siya sa iya nga market, diriya mismo sa Bacolod City. Basta taga Cebu siya, sikat na siya kuno sa Negros. Kaago mo ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.